Ngayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga mga intensyones para sa pagsulog naton sa ika-20 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalag ni Victor, offered by Maymay Torindon. Para sa kalag ni Victor, offered by May Pison and family. Para sa kalag ni Romeo, offered by Luming and children. Para sa kalag nanday, January, kag Wanelma, offered by Violeta Salem. Para sa kalag ni Princess Ayesha Resi, offered by Mrs. Aida Tauro and family. Para sa kalag ni Princess Ayesha Resi, offered by Mr. and Mrs. Gigi Bigona. Para sa kalag ni Nilo Sr., offered by Josephine Valencia and family. Para sa kalag nanday Alberto, kag Juan, offered by Sonia Kapauan and Cheryl Funa and family. Eternal rest for the soul of Princess Ayesha Resi. Para sa kalag nanday Supremo, kag Aurora, offered by Roblido and Kamangunan family. Para sa kalag nanday Mark Anthony, kag Michael Angelo, offered by Annalyn Amuyot and family. Thanksgiving is offered to Jeneline Patria on her birthday today, offered by Ledesma family. Thanksgiving is offered to Mr. Rafael Tadifa Jr. on his birthday last August 12, offered by Tahanlangit family. Thanksgiving is offered for good health and graces received by Mrs. Cheryl Funa and family. Kato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Hector Gamarcha and family, Mrs. Mila Robledo and family, Mr. and Mrs. Elvis Ramos and family, Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family, Mr. and Mrs. Jessie Kapauan and family, Mr. and Mrs. Cherry Ann Ubusa and family, Mr. and Mrs. Delia Johnson and family, Mr. and Mrs. Leia Sabidalas and family, Mr. and Mrs. Richard Osomo and family, kag Mr. and Mrs. Ninita Amagin and family. Hindi mahapos hangpon ang ginhambal ni Jesus sa Ebanghelyo. Nagahuna-huna bala kamo nga nagkari ako sa pagdala sing paghidait sa kalibutan? Wala ako magkari sa pagdala sing paghidait, kundi pagbinahin-bahin. Ato na ibaluan nga halin pa sa iya pagkatawo, dala na ni Jesus ang paghidait, siya Mesiyas, nga mahidaiton. Apang ang paghidait ni Jesus, hindi kaangay sa paghidait sa kalibutan, nga masunson, bunga, langsang kompromiso, kahadlok, ukon, pakusog. Ang iya paghidait, bunga, sang iya pagkamasidulundon sa amay, nga nagdala sa iya sa kasakit, kag kamatayon, apang ginbanaw siya, gani makahatag siya sing paghidait sang kaluwasan. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father John Tadifa. Palihag magtindog ang tanan, kabagupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon.
magkaroon ng kasanan, ang paglaon na doon nagluntad. Pag-iugiran kita, Matalan sa pagagos ng katilingan. Mabuntang kamaroon ng kasanan, ang paglaon na doon nagluntad. Mabibigyan kita nga tanan. sa pagagos ng Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Mga utod, kalalahon natin ang aton mga sala. Agad nga mangin takos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita, nagakonfesar ako sa Dios nga makawagahom sa tanan. Kasa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampak kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghiles ka mga santos, kay sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kasi napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi, nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka sa abon. Ginoo, maluoy ka. Maluoy ka sa abon. Kristo, maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka. Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka. Maluoy ka sa abon. Ginoo, maluoy ka. Maluoy ka sa abon. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Sa kahitasan, himaya sa Diyos. Sa duta, paginain Sa mga tao na may ayos ni kabubuton.
sa dako mga himaya. Himaya sa Diyos sa may tasan, himaya sa Diyos sa Ginoong Hesukristo, tunong anak sa langay. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw ang nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon, ikaw nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Bato na ang amon pagampo, ikaw nga nagalingkod sa tuos ang Diyos na Ama. Maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya sa Diyos sa kalikasan. Ikaw lamang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, O Jesucristo. Sa Espiritu Santo, Sa himaya sa Diyos na himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya sa Diyos sa kalikasan. Mga buyok kita, O Diyos nga amo namay, imo ginaaman para sa tanan nga nagahigugma gid sa imo. Ang di masaysay nga kaayuhan. Padadaba sa amon mga tagipuso ng kainit sa iyong paghigugma. Agod nga amon ikaw higugmaon sa himpit, kag labaw sa tanan. Kag manangat namon na iyong mga saad, nga labaw sa tanan nga amon ginahandom. Ginapangayon namin niya sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Ang mga opisyales nagkadto sa hari kag nagsiling, dapat patyon ini nga tawo. Sa iya paghambal sini, ang mga soldado sa syudad nagakadulaan sing kaisog. Kag amuman ini ang iya ginahimo sa tagsa-tagsa nga nabilin sa syudad. Ini siya wala nagtinguwa sa pagbulig sa mga tawo, kundi luyag lamang siya maghalit sa ila. Si Haring Sedekiyas nagsiling, sige, himuan ninyo ang luyag ninyo sa iya, hindi ako makapugong sa inyo. Gani ginkuha nila si Jeremias,
kagintunton sa bubon ni Malkiyas nga prinsipe, nga dito sa pasyuhan. Wala sing tubig ang bubon, kundi lunang lamang, kag naglubong siya sa lunang. Pero si Ebed-Melech nagkadto dito sa palasyo kag nagsiling sa hari. Mahal nga hari, sayop ang ginhimo sini nga mga tawo. Gintunto nila si Jeremias sa bubon, sa diin patud gid nga mapatay siya sa gutom. Kay wala sing kalanon sa syudad. Dayon ginsugo sang hari si Ebed-Melech sa pagdala sing katluan ka mga tawo ngayadto dito kay sa pagbatak kay Jeremias sa bubon sa wala pa siya mapatay. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, magdali ka sa pagbulig sa akon. O Ginoo, magdali ka sa pagbulig sa akon. Madugay na ang pagulat ko sang bulig sang Ginoo. Sang ulihi, ginpamatian niya ako, kag nabatian niya ang akon pagpanawag. O Ginoo, magdali ka sa pagbulig sa akon. Ginbatak niya ako sa makatalagam nga buho, gikan sa lunangon nga buho. Ginpahamtang niya ako sa dako nga bato, agud indi maano, kaginpaligon ako. O Ginoo, magdali ka sa pagbulig sa akon. Gintuduan niya ako sa pagkanta sang isa ka bag-o nga ambahanon, isa ka ambahanon sa pagdayaw sa aton Dios. Ang madamo nga makakita sini, magakahadlok, kag magasalig sa Ginoo. O Ginoo, magdali ka sa pagbulig sa akon. Maluya ako kag wala sing mahimo, pero ginadumdum mo ako, O Ginoo. Ikaw ang akon manugbulig kag manluluwas, hindi ka magdugay, O Dios ko. O Ginoo, magdali ka sa pagbulig sa akon. Pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Kung nahanungod sa aton, ginalibutan kita sa mga madamo nga mga saksi. Gani, panghuklasan ta ang aton kaugalingon sang tanan nga nagasablag sa aton. Kag ang sala nga nagahugakom sa aton. Kag dalaganon ta nga may pagbatas ang palumba nga ginaatubang naton. Hindi tapag ibulag ang aton panulok sa kay Jesus. Nga sa iya nasandig ang aton pagtuo halin sa ginsuguran tubtub sa katapusan. Ginbatas niya ang mga pag-antos sa krus. Kag wala niya pagsapaka ang kahuloy-anan sa pagpanginmatay paagi sini. Tungod sang kalipay nga nagahulat sa iya, kag karon nagalingkod siya sa too sang trono sang Dios. Dumduman ninyo kung daw ano ang ginagihan niya. Kung daw ano ang pagbatas niya sa mga pagdumot sa mga makasasala. Gani, hindi kamo magpakaluya kung magdula sang inyo paglaom. Kaysa inyo pagpakigsumpong sa sala, wala pagani kamo makipag-away tubtob sa bibi sang kamatayon. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palyag magtindog ang tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang akon karnero nagapamati sa akon tingog siling sang Ginoo. Kilala ko sila kag nagasunod sila sa akon. Hallelujah, hallelujah,
Ang Ginoo'y yara sa inyo. Magyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Himaya sa imo, Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iyang magintuton-an. Nagkari ako sa pagdala sing kalayo sa duta. Kagluyag ko kuntani nga nagadabdab na ini. May bautiso ako nga pagabatunon, kag hindi ako mapahamtang sa wala pa ini matapos. Nagahuna-huna bala kamo nga nagkari ako sa pagdala sing pagidait sa kalibutan? Wala ako magkari sa pagdala sing pagidait kundi pagbinahin-bahin. Sugod karon ang mga panimalay nga may 5 kakatapo, magabinahin-bahin. Ang 3 batok sa 2, ang 2 batok sa 3. Ang mga amay, mangin kasumpong sa ilang mga anak nga lalaki. Ka mga anak nga lalaki, mangin kasumpong sa ilang mga amay. Ang mga iloy, mangin kasumpong sa ilang mga anak ka babayi. Ka mga anak ka babayi, mangin kasumpong sa ilang mga iloy. Ang mga ugangan nga babayi, mangin kasumpong sa ilang mga umagad nga babayi. Ka mga umagad nga babayi, mangin kasumpong sa ilang ugangan nga babayi. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Hesus Kristo. Pagbinahin-bahin. Hinigugma nga mga utod sa una naton nga pagkabati sang tiningang sining tinaga, dumakabig naton nga ini nga tinaga isa ka negatibo bangod gani kay pagbahin-bahin ukon pagwatak-watak. Pero dapat naton nga lang tawon sa konteksto kung ano ang kahulugan sini. Kag diri sini masatuman naton nga may ginatawag nga necessary division. May isa ka panimalay ako nga nakilalaan, tamaan ka unique sa ilang panimalay. Kaya nga aman, magululutod sila ang ila ginikanan mga Katoliko. Ang iban nga mag-utod, Katoliko. Pero ang iban nga mga ginikanan, o I mean, ang kakabataan, naglain ang ilang sikta. Ang masubo pa, kay naglain ang sikta sang isa ka bata, tapos pag abot pagid sa apuya, lain pagid ang sikta. Do ako mismo ang nagalibog sang ulo kung paano sila nag-opdanay. No? Lain-lain ang pagtuo nga ginahakos sa isa kag isa. No? Di suno sa ila, wala na lang sila nag-istoryahanay ng hanungod sa pagtuo. Kaya kung magsugod sila istorya, laban-laban gid, mabilinais sila. No? Kagdugang pa, wala naman lang sila nagapasilabot kung ano ang ginakaon sa isa. Kaya may isa nga hindi gusto sang baboy. May isa paborito ya ang baboy. May isa nga hindi makaon sang tinuguan. Tiyanon mo kayang isa, pas paborito yagid ang tinuguan. No? Hinigugma nga mga utod, oo. Ini ihimplo sa tawag naton pagbinahin-bahin nga pwede matugas ang aton ginahakos nga pagtuo. Pero may isa pagid kapag binahin-bahin nga makabig naton nga tamaan ka necessary. Ano bala ini? Ang kamatuuran kag ang kabutigan. Kung ang tao magdampig sa kamatuuran, laban-laban may makontragit sa iya. Kag aboy ni natabo sa nahauna nga balasahon na batian naton. No?
ginkontra nila ang propeta sang mahal nga Dios. Sa bagay nga ginhulog siya sa bubon. Oo. Sa masami, ang kamatuuran, luyag naton sikwayon. Ilabi na gid kung luyag naton nga magpabilin sa kabuhi, sang kabutigan, ukon sa tawag naton kadudulman. Tinigog mga utod, this is necessary division. Hindi kita makahadlok kung may pagbinahin-bahin nga kasubong sini. Lamang nga nagatindog kita sa kamatuuran. Kaya nga anuhon malang naton ang tawag naton unity. Kung ang aton gali nga unity, among paghimo sang hindi maayo, wala pulos. Tiganinig og mga utod, kabay pa ka sa pagpamalandong naton sining mga pulong sang Dios, sining maayong balita, kita mangin maisog kag hindi makahadlok. Ang aton Ginoo nagsiling, nagkari ako sa pagdala sang kalayo sa duta, kag luyag ko kuntani nga nagadabdab na ini. Ining kalayo, wala liwan kundi ang Espiritu Santo nga nagatulod sa aton agud nga magdampig kita sa husto sa kamatuuran. Tiganinig ug mga utod kabay pa nga hindi naton masapuan ang aton kaugalingon nga nagahimo o kung nagadampig sa kadudulman. Kundi nga kabay pa ang kapawa among aton ginadampigan, ang kamatuuran, ang husto nga wala sing kahadlok. May hulubaton nga nagasiling, for evil to triumph, it is enough when the just or the good person keep silent. Kung ang maayo nga tao, nagahipos lang, ang kalainan magasagsak. Isa masami amo kita sini. No? Hindi kita luyag nga mag-remind o kung maghambal sa kamaturan, kasi di natin pabayida sila. Ila na iyaluyag. Hinigog mga utod. Kung na nagahimo sang hindi maayo katapos ang aton panimalay, palihog. Sa ngalan sa pagpalangga kag kabalaka, remind the member of our family, of your family, not to continue the evil nga amat-amat nagaut-ut sa sulod sang panimalay. Sa masami mamangkot ang mga tao sa aton, kay sino ka gani bata, kay sino ka apo. No? Kag kumagsabat kita, halimbawa, apo ako ni Juan, bata ako ni Andres, nagasiling sila, tingala ko man kay. No? Ang tingala ko man kay, either nagapatimaan sang hindi maayo, o kung maayo, nga ara sa una-huna, sang tao nga nagapamangkot. Kung ang aton ginahimo malain, sa masami, madalasa pa ang aton katigulangan, kay para sa ila, dito naton ginpanubli ang aton pagkadi matarong. Tinigog mga utod, let us pass on what is good in order for the next generation to follow us. Kaya mo ining hambal ni Jesus, kabay kuntani, luyag ko kuntani, nga ining kalayo nagadabdab. Kabay pa ang kalayo, sang kaayo, yara sa aton, kag padayon naton nga padabdabon, agod nga ining kalayo, magaiwag sa aton isig katao. Remember, it is enough that the good man keep silent for evil to triumph. Magtindogan ka na. Nagatuwa ko sa Diyos, amay nga makaragahom sa tanan. Magbubuhat sa langit kay sang duta,
Nagatuwa ko kay Hesus Kristo, iya anak kabugtong nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Virgen. Ginsakit sa sugo na Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya na nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit na nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito makari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kakaubdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala si katapusan. Amen. Mga utod sanglit, ginalibutan kita sa madamo nga mga saksi, kabay pa nga wala si makasablag sa aton sa pagdaog sang kalipay nga gintigana na sang aton Dios. Kabay pa nga ining sakramento magbulig sa aton sa pag-agom sa kaluwasan. Puno sing pagsalig mga muyo kita nga nagasiling, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa mga kaparian, kag mga ministro sang simbahan, kabay pa nga sa ila kabuhi, makit-an ang kabalaan kag mga hangkat sang misteryo, nga ila ginasaulog, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Para sa mga nag-aalagad sa gobyerno, kag sa mga panguluhan, kabay pa nga pamatian nila ang mga propeta sang sininga panahon, kag sundon ang tingog sang hustisya kag kamatuoran, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Para sa mga pamatanon nga Pilipino, kabay pa nga magdabdab ang ila tagipusoon para sa kausa sang hustisya, kaayuhan sang katilingban, kag kabubuton sang Ginoo, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa tanan nga nagamasakit, nagapangasubo, kag ginabudlayan, kabay pa nga maagom nila ang kaayuhan sang lawas, huna-huna kag kalag, agud magkabuhi sila sing may katawhay kag kalipay, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Para sa tanan nga mga tumuluo, kabay pa nga maglakat ang tanan sa dalan sang synodality, paagi sa pagpamati sa tagsa-tagsa kapag binag-binag sa mga tanda sang panahon sa iwag sang Espiritu Santo. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ginoong Jesucristo pamati ang mga pangamuyo sa iyong banwa nga imo ginapatap paagi sa imo lawas sa dugo. Kabay pa nga sa ulugon namon sa amon kabuhi ini nga misteryo nga imo ginbilin sa amon. Ikaw nga nakabuhi ka nagahari upod sa Amay ken sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Napangalay, pinaliwanag mo ang
salig magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agud ang akon kang ino nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Batunon ta sa Ginoong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kamayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. Batunaw Ginoo ang mga dulot nga amon ginapabayluhan sa imo. Pagi sa paghalad sa amon na baton gikan sa imo. Ginabaton gid namon ikaw. Ginapangayon namin niya sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na lamos sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kangangay di. Takos kagangay gid. Iko nga puslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kaya sa imo nagakabuhi kami, nagagiho ka nagapadayon karon. Bisan pa nga umalagi lamang kami sa sining duta, ginabatyag damon adlaw-adlaw ang mga bunga sa imong gugma, kay nagaangkon kami sa kaligunan sa kabuhi nga palaabuton. Kung sa yuron, ang paglaom sa katapusan nga Paskwa nga ginahatag sa amon sa Espiritu nga nagbanaw kay Hesus sa mga minatay. Gani o Ginoo, nagapasalamat kami sa imo kag amon ginabantala ang iyong pagkahalangdon upod sa mga angheles nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos ang mga Espiritu. Puno ang langit kag ang tutan sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Dayawon ang nagakait sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw nga tuod nga Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imong Espiritu sa pagpasantos sa mga dulot. Agud na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak at tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigid panagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan ka magkaon sini. Kaini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya nagipalibot sa iya magintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kaini among kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, pagkalitan, o Ginoong Jesus. Gani o amay, amon dinahalad sa imo, ining tinapay sa kabuhi, kag ining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa kandumanan sa pagkamatay, kapag abanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos, sa paggatubang ka sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginudumduma yung masimbahan nga nalapnag sa bugo sa kalibutan. Himpita siya sa pagkigugma pod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kasatanan nga mga kaparian. Dumduma ang mga sakop sa ningamang katilingban, nga nagpaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawang. Kaluuy man kami, nga yadari karon nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw, ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Beren Ilois ang Dios, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos sa nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya. Ginahatag sa imo, Dios, amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sa pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Yara ka sa mga langit, pagdayawon ang iyong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit, hatagan mo kami niya, kanunamon sa matag pagpatawaron sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pag-ibig mo kami pagdaon sa mga kanlang hinuloo, luwason mo
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Yesu Kristo, nga amon manluluwas. Imo ang Ginaya, ang dahong kadang himaya sa mga luhi, sa mga katuigan. O Ginoong Yesu Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa iyong simbahan. Kagsuno sa iyong ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait at paghiusa. Ikaw nga nagkabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, yun hapon sa iyong tanan. Kag hiraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ka mo sing pagida. Peace. Cordero sa Diyos na nagawala sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Cordero sa Diyos na nagawala ka sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Cordero sa Diyos na nagawala ka sa mga sala, sa kalibutan, hatagan mo kami, sing Mga utod, hiyari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo dala ko takos nga magsunod ka sa akong pulian, apangimit lang lamang sa kapulong nga mag-aalong akong kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag.
ikabuhi ang iyas tungo. Tuloy magtindog ang tanan. Mga buyo kita. O Diyos nga mo namay, amon ginbaton si Kristo sa sininga sakramento. Itugod ka mangin kaangay kami sa iya, samtang nakabuhi pa kami diri sa duta. Agod na mangin takus kami sa pag-ambit, sa ngihimaya sa langit. Ginapangayot namin ni sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Nagyaraman sa imo. Kabindisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nangaladang santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. Mayang gabi man, Father.